Ginklaro ni Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko nga 79 lang ka mga balay ang nasunog sa Barangay Benedicto Jaro ukon Barangay Benedicto Jaro sa nagligad nga Pebrero 10 isa-isa. Base sa ila bag-o nga data yara sa 73 ang balay nga nagkalaubos gid guba samtang 6 naman ang partially damaged. Sa interview sang Bombo Radio kay Makoko, ang Chief sang Investigation and Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station iyagin pahayag nga nagnubo ang numero sa na-record nga nasunog nga mga balay. Bangod nga nalakip sa unang record ang mga nasunog nga tangkal sang baboy. Nagpadala naman ang Iloilo City Fire Station sa Bureau of Fire Protection ug BFP National Headquarters sa mga fire debris agud nga matulid ang rason sa sunog. Apang nagpahayag man si Makoko nga masobra duha pa ka semana antes nga magwa ang resulta. Samtang base naman sa ilang inisyal nga investigasyon dako gid ang posibilidad nga problema sa kuryente ang ginhalinan sang amo nga insidente. Ang aton nga number of per victim ara na lang sa 79. 73 dire ang totally damage kag anom ang partially damage. Talaga ni sir last time naglabot pa sa 90 kaya ang iban pati ang tangkal yung declare nila mo. In fact nila sa dapat na idalaya. Currently ang aton nga result nga ginpadala sa National Office which is specifically sa aton nga Fire Laboratory Service mutablang ngambal ta last time nga nagapadala ta electrical wires as well as degree sample. It takes time pa na sir 2 to 3 weeks. Ang first and foremost ang ginalantawag man namon nga rason is electrical in nature.